Mga kapuso pulis sa Pavia, Iloilo nga nagtiro sa lalaki nga tuyong mamuno ginaimbestigaran na. Pamilya sang biktima wala na sang plano nga magpasaka sang reklamo. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Nagapabilin sa kustodiya sa Pavia Police ang SWAT member nga nakatiro patay sa 33 anyos nga tricycle driver nga si JR Valenzuela sa Barangay Balabag, Pavia, Biyernes ang hapon. Gintugyan na sa Regional Crime Laboratory ang Service Firearms sang Police kag ginpaidalom ini sa paraffin test. Nagumpisa naman ang investigasyon sa Internal Affairs Office sa natabo nga insidente. Nagresponder ang pulis sa lugar matapos ginaaligar nagpanakit kag nagpamahog nga mangbuno ang biktima. Natiruhan ini matapos nga ginsarusong kapulisan nga may ginauyatan nga kutsilyo. We are waiting for the motu proprio investigation but numpisa naman subong, nakapasa naman kami sa investigation report, furnish copy na ang provincial office nato. Nagdesisyon naman ang pamilya nga hindi na magpasaka pa sang reklamo. Nagpaiway naman sila nga ipaidalom pa sa autopsy ang bangkay ni JR. Suno sa Iloy Sinig, luyag na lang nila nga magtawhay ang sitwasyon kag likawan ang gamo. Hindi na lang ikabudlay mo bala magpasaka kasang kasa nang balik-balik at ka mo man na Japon. Wala ka man Japon mahimo. Iara na iyam na gusto mo mag-amo na siya. Upod kay Cirilo Nanduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.